Paro nga hindi tanan nga estudyante mahatagan sang ayuda. COMELEC Chairman, pabor sa pagpaiway sang barangay kag SK elections. Sa balita international, state funeral para kay Queen Elizabeth II patigayunon sa Setyembre 19. Sa balita sa sports, Alex Ayala nagkampiyon sa US Open Juniors. Balita entertainment, concert sang Ben and Ben ginsaydo na sa Disyembre 18. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga facts na hanungod kay King Charles III. Maayong aga Bacolod, mga gabilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay na sang kagahon ang sentro sang Baguio Inday ang nakitaan sa 415 kilometros na minhan na sidlangan sang Itbayat, Batanes. May dala ini nga kabaskuhon sang hangin nga 155 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagbadlos nga tubtob 190 kilometros por hora. Nagahulag ini pa naminhan nakatundan sa kalasigon nga 10 kilometros por hora. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag ang siyudad sa Bacolod, maging magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang tropical Typhoon Inday kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nasidlangan kung nabagat na nakatundan ang mapatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:37 kaina, magatunod naman las 5:51 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-Aksyon liwat kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Setyembre 12, 104 na lang kadiyas. 104 days before Christmas. Kag 111 days before 2023, no? Dali na gid lang mga ka-aksyon kag mayong agad aliwat ha. Sa naga-monitor sa Facebook, please like, follow and share sa aton nga FB Live para damo kita, no? Sa aton dira nga mga Energy Fans Club, good morning dira sa inyo. Ana Sinoro, mayong aga liwat. Kay Teresa Linakayaw still watching. Good morning sa imo, mare. Miss Georgia Gargasiran, ginagreet naman good morning from Press Dennis Richard Tibor Roma. Sige, salamat Miss Georgia, doon ay kapiyaw. Stella Marie Celis, mga agadra sa imo. No, ay good morning manda kay Angie, no? Likaniel. Kaupo na mo ni si Angie sa sa medical mission dito sa may barangay Mailom, no? Stella, abi ko ano upod ka to? Sige. Kaya kagawad Imbong Jocampo, morning man sa imo dira. Upod na sila ni Kap Vito sa kapihan ni Chona dira sa may barangay Maaw. Good morning sa inyo dira. Jinky de Alagdon, Miss Jinx, good morning dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Si Leonor Valdeviso from Paho, Purok Paho sa barangay Pahanukoy. Maayong aga dira sa imo sa Purok Paho. Si Miss Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo, good morning man. Rochelle Evangelista, happy Monday sa imo. Mary Grace Ruiz, kag kay Kagawad Melchor Baroka Rombines. Ginagreet lang happy birthday subong sa upod niya sa council. Happy birthday kay Susan Lazalita, Kagawad. Upo sa barangay. Kagawad man siya, no? Honorable Susan Lazalita Guanzon. Susan Lazalita Guanzon. Happy birthday sa imo ba kanami, no? Mayo kung may birthday. Mayo kung may birthday ko lang yun, no? Kanami. Sana all may birthday, no? Nga doon ko na nakita nga sa aton nga kuan daw. Gani, daw kay salang birthday subo ka September, do wala gana si Sir El Rey. Siling ko gid Sir El Nagbutang Rey. na sa gani nga wala siyang birthday. Gani May math kita nga wala birthday, no? Dre sa Yara. station.
Sang Action Boys. June, sang mga kwangura, mga July. July to. Belum do July. do- Kay August ara. Correct, July. Correct. Ari na, abi ko anay, wala ka pangapi si Miss Georgia. Ano ni, ano ni, ng kape kagwan? Do Jolly hotdog na. Hotdog. Jolly Hotdog sandwich. Oo. Well, kaya mustada si Francis, may barang si Inday Francis gili. Hindi siya ka man. Why pa siya ka first salary, Miss George? Nga kayo ka. Go out in, bla. First salary. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. Permado na ni Governor Bong Lacson ang executive order nga nagamando sang optional nga pagsuksok sang face mask sa mga outdoor kon open spaces sa probinsya sang Negros Occidental. Sa Executive Order number 22-25 series of 2022, ginpahag ni Lacson nga ang mando ang basiman sa palayag ni Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga ginrekomendar na sang IATF kag ginaprobahan naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. verbally ang optional nga paggamit sang face mask sa outdoors. Apang gipahag ni Lacson nga ang mando ang epektibo lamang sa teritoryo nga sakop sang probinsya sang Negros Occidental. Samtang obligado naman nga magsuksok sang face mask sa mga indoor spaces sa mga ospital kag iban pa nga mga medical facilities. Ginaduso sa mga manunudlo ang salary upgrading kag hindi lamang salary increase. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Bacolod City National High School Principal Richard Hilangre nga ila ginaduso nga himuon salary grade 15 ng mga teacher 1. Ang teacher 1 ang nalakip sa salary grade 11 sa diin yara sa 25,439 ang sweldo, apang ang malimpyo lamang ang yara sa 19,000 pesos. Suno kay Hilangre hindi lamang ang ila paday nga hinyo kadungan sa pagsaulog sa Teachers Month sa diin umpisa sa Setyembre 5 nga maglawig tubtub Oktubre 5. Suno pa kay Langre kadamo na sa mga manunudlo ang nagabiya sa pungsod ka nagatudlo na lamang sa iban nga pungsod. Dugang pa ni Hilangre sa iya nga bahin may napulo na ka mga manunudlo sa BCNHS ang nagresign kay nagtrabaho na lamang abroad bangod sa mas dako nga ginatanyag nga sweldo. Isa diri nga ginatubang nila ang below poverty threshold nga salary nga wala gid mag substantial nga nag-increase sa panahon ni President Digong today. So ginahingyo namon nga muon salary grade 15 para maging 35,000 man nga makalagas man blas ang ginpangako sa ni President Digong. So he cried before the tomb of his mother nga teacher man, mama nagdao ko I make a promise that I will increase the salary of teachers to 10,000. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City National High School Principal Richard Hilangre. Ginpahayag naman ni Bacolod Mayor Albe Benitez nga wala sang may matapakan nga trabaho sa Bacolod City Hall kasunod sa pangabay sa mga sini nga mangin advisor consultant ang apat ka mga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Suno kay Benitez, halin sa unang adlaw, padayon ang bulig sa probinsya sa Bacolod, ilabi na si Provincial Administrator Rayfrando Diaz II, Dr. Mary Ann Maestral nga nagabulig sa mga health programs, Lucille Helvolea para sa economic plans and programs. Nalakip man sa ginapangabay si Attorney Valerie Ann Juliero bilang consultant for health and insurance and health care. Duha pa ni Benitez, wala sang gasto ng gobyerno para sa serbisyo sang apat ka mga empleyado sang Kapitolyo. Pagklaro pa sang alkalde, nga ini nga tikang ang nagakilala sang ila mga nahimuan kag para mangin formal kag hindi matingala ang publiko nga nagabulig sila sa syudad sang Bacolod. This is our more on consultancy. Hindi man siya nga daw atagan sila sa line function nga may kinalan sila nga himuon. It's an advisor, it's a consultancy program and may ara man sila mga sa ila nga mga respective offices. Ginahimo ta lang ni we're formalizing our arrangement kay kung kisa matingala ang syudad sa Bacolod nga di sila, no? In recognition man sang assistance nila.
10,255 na ka mga estudyante sa Negros Occidental ang nakabaton sa Educational Assistance ng Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Ini ang dato sa DSWD Western Visayas sa apat ka Sabado nga pagpanagtag sa ayuda halin Agosto 20, 27, Septyembre 3 kag 10, 2022. May 28,942,000 naman ang kantidad nga napanagtag. Sa kabugusan nga 10,255 nga natagan, 2,294 sa maini ang estudyante sa elementarya, 1,883 sa high school, 1,447 sa senior high school, kag 4,631 sa college. Nagligan nga Biyernes ginanunsyo ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga ginpauntat ang online application bago nagsobra na sa 2 milyones ang mga nakaparehistro kag kinahanglan nga tagan sang ayuda sa nabili nga pondo sa ahensya. Magapadayon ang pagpanagtag sa Septyembre 17 kag 24. Samtang ginaduso naman ni Councilor Jason Villarosa, Chair ng Committee on Tourism, nga deklarar ang Sumag River bilang tourist destination. Naaprubahan na sa konseho sa first reading ang ining proposed ordinance ang konsehal. Ginpahayag ni Villarosa nga paagi sa ordinansa, may pagatukuron nga komitiba nga among manguna sa maintenance kag preservation sang lugar, lagip man ang pagpain sang pondo sa syudad. Ginaduso man sang konsehal nga may yara sang magabantay sa lugar, kasunod sang proyekto ni Congressman Greg Gasataya nga esplanade sa lugar. Sunod kay Villarosa, ang Sumag River ang isa sa pinakadako kag pinakamalaba nga suba nga dapat mahatagan sang importansya. Samtang ginpahayag sang konsehal nga sala ang paghimo sang kontrobersyal nga floating restaurant, kasunod nga hindi ini makalabay sa idalom sang taytay nga karon ginapausisa na sang alkalde. Proposed ordinance establishing the Sumag River as one of the tourist destination, and mahimo kita sang committee in charge para to at least makabantay kag makahatag pagid sang security dira. Okay, as far as we know, this is one of the projects of Congressman Greg Sataya nga nagpatukod dira siya sang isa ka Ang kabahin sang pahayag ni Councilor Jason Villarosa. Ginabulubanta 490 ka kilo sa nga spaghetti wires ang ginkakasadalan Burgos kag Lacson kahapon o kung nagligad yung Sabado, September 10 na nagapadad nga clean-up drive sang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa nagaginumo nga kable sang kuryente kag telecommunications. Matapos ang isa ka adlaw nga operation sang Task Force Spaghetti Wires, nagpahamtang naman sang bago nga poste sang kuryente sa dalan Gatuslao bangod sa nga daana ang poste nga hamtang sa tunga sang Land Bank kag 888 Chinatown Square ang nagahilay na. Magapadayon pa ang pagtinlo ng task force sa mga nagsulubra, daan kag wala na nagagana nga kable sang kuryente kag telco sa syudad sang Bacolod. Natala na kay patabog, ako ni patawag buwas kadlaw kung karon nga adlaw September 12 ni punong barangay Donny de la Vega ang mga players ang Purok Malipayon kag Purok Paghigugma sa among barangay o kung sa barangay Alihis matapos nagtugas ang gamo ang hampang sa basketball sa naligad nga gabi sa sulod sang Alihis Gymnasium sa barangay Alihis syudad sang Bacolod. Ang ining liga ay organisa sang sangguniang kabataan para sa 21 under category. Sunod kay De La Vega, ang pahampang ang preparasyon sa nagilapit nga kapestahan sa Oktubre 27. Dungan pa ni De La Vega, tuyo sini nga mangin masadya kung tani ang barangay kag wala ginapaabot ang pagginamo. Dungan pa ni De La Vega, wala na control sa ang tumalanaw matapos nagsumbaganay ang duha ka mga players kag wala mapunggan sang referee. Apang gilayo naman nga natap na matapos nagpatunga ang mga barangay tanod. Nagpaandam si De La Vega nga iya iban sa hampang ang sinuman nga player nga magtugas ang gamo samtang nagapadayon ang hinampang. Nagpangabay man si De La Vega sa mga tumalanaw nga nagasuporta sa ilang mga players nga hindi mag-intra sa nagahampang agud malikawan ang kinagamo. Nangin madinalag-on ang medical mission nga ginpatigayon sa Action Radio Bacolod sa Purok Kalubihan 2, Barangay Mailom, Syudad sang Bago kahapon nga o kung sa riligan nga Sabado, September 10, 2022. Pagi sa bulig kag kooperasyon sang lokal nga panguluhan sa Syudad sang Bago nga mga nagpadala sa mga doctors kag mga medical personnel gikan sa City Health Office. Naglabot sa masobra 250 ka mga residente sa lugar ang tigayon nga nakapakonsulta kag natagan sang libre nga bulong. Ang among aktibidad ang ginsuportahan man sang lokal nga mga opisyales sa lugar nga ginapamunuan ni punong barangay Roger Kirk Torres kag makatapo sang konseho, barangay staff kag mga purok officials nga mo naman ang nagpreparar sa venue kag nagpahibalo sa mga residente. Magluwas sa konsultasyon kag libre nga bulong, naghatag man sang snacks ang Action Radio kag barangay sa mga residente nga nakigbahin sa among aktibidad. Ang medical mission program ang suportado man sang Negros Grace Pharmacy kag Sincere Drug Store bilang kabahin sa gihapon sa ika-53 katuig nga anibersaryo sang istasyon.
Action Radio Philippines Standard Time kung las 7:43. DSWD nagklaro nga hindi tanan nga estudyante mahatagan sang ayuda. Santang Comelec Chairman pabor sa pagpaiway sang barangay kag SK election. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong mga liver detox, Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox. Agod hindi na makalaton pa sa iban. may tingog. Nung nakibot ko lang ano naging kahuni sa akong tiilan man. May kapanahi na di sa iyo. Ay, ko kapanahi ka na. Kay Christine Minias Villalobos, may aga sa imo Tintin. Dira sa DSB. Remia Garcia, good morning man. Ha? Sa kay A. Clara Dulaca Libuon ni Cor. Oy, happy birthday kuno kay Sir Alan Pumada. Happy birthday! Principal 2 sang Handumanan National High School. Sir Alan, yesterday, kwan, belated happy birthday. Kay Sir Alan Pumada. Oh, do sa buhok ba? Ha? Do sa buhok. Pumada gani. Pumada na sa una, no? Subong niya wala na, no? Butara pa krugi hapon na. Para pa na siya. Galing ka daw, hindi nagsabakal ka daw, gel na subong eh. Gel na subong eh. So, napumada na yan. Ano na siya? Made o ba na siya? Basta, amo nang pomade ba? Pomade, pumada. Ang pomade niya fruit. Hindi Ano? Pomegranate na yung fruit. Pomegranate na yung galino. Hindi alam mo, ganit ka muna. Colorful, no? Pumada na sa una, ano ganit pa nang ng Holy Week bla. Hindi kinit-init. Maglakat kami magsimba sa mga muna. Ginapamadahan kami tatay. Ginapang? Mapumada ka gidya. Kahit Buhok mo para- pumadahan mo. Parang daw kuhan gid saya daw kahipid. Galilingin ulo. Gusto sa mga. Kasabat. Galilingin ulo mo sa pumada. Mainitan ba? Kalaing Kuhan. guro ay. Solama Barnatsa. Sawadi ka sa may Thailand. Oo. Si Cloud Rabanes. Oy, ari siya Why sa klase? Sino? Cloud Rabanes. Ang butsiya na Si Cloud lang. Sa STI. Morning dara sa imo, no? Morning sa imo, Claude. Sino ba kita kay Jessie. Jessie. Kag si kay Leia. Leia. Jessie Ayungon. Leia. Ano yung apelyido Leia? Sino? Palma, guro. sorry. Sa puta tayo. Nabarro, hindi. What are you doon, Leia? Nalipat ko. Sino? Pero si Claude Bala Action Boy, Ah. grabe na siya pala mag-share sa mga sa Action Radio Bacol Yes, so program. kita ko na. Oh. Gante siya, no? Sobra pa siya sa manager. Thank you, Cloud, ha? Thank you, Claude. Kay Baby Gregorio Yulo, morning madara sa imo. Ray Flores Baryoga.
Kay Patricia Jimenez del Castillo. Kay migo na to Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Morning man. Reynaldo Laveros. Morning nanda ko no kay Mr. Jomari Mirasol sa Banwasang Binalbagan. Yes, good morning. Kay Lawrence Dira, Melgarejo Conclara sa Binalbagan. Good morning sa imo. Kay Masi Tofago, morning man. Kay Ari si Clodo. Sa hapon pa kuno iya klase. Okay. Ara kapad ako na mo sa din sa ani taga Filisa. Filisa. Taga Barangay Filisa, no? Morning dira sa imo. Sa kay Leo Tulaban, maayong aga dira sa imo sa La Castellana. Yes. Good morning. So, wala gyud to gyapon ang Salvaro de la Salvador de la Castellana. Si kuan na lang guro ay si SB Patrick na lang guro aton nga kuan ay. Tugunan. Duka lahi untung sila Castellana padulong di si mo ang Salvador. O sige, anyway, standby na sa mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginklaro sang Department of Social Welfare and Development
nga hindi nila masarangan nga mahatagan sang ayuda ang tanan nga estudyante sa Pilipinas sa idalom sang educational cash assistance. Suno kay DSWD spokesperson Romel Lopez, 400,000 lamang sa masobra 2 milyones ka mga estudyante nga nag-apply ang mahatagan sang bulig pinansyal. Dugang pa, nagdesisyon na ang DSWD nga hindi na maghatag pa sang extension sa pagpanagtag sang ayuda nga tubtob na lamang sa Setyembre 24. Nagtakop naman ang online application period para sa educational cash assistance ang DSWD sang Sabado, Setyembre 10. Magapangayo na sang bulig sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD Secretary Erwin Tulfo sa mga elected officials kay iban pa nga politiko sa Pilipinas sa pagpanagtag sang educational cash assistance. Ini sa piyak nga una na nga nagpanindugan si Tulfo nga hindi dapat malakip sa programa ang politika o kung mga elected officials sa gobyerno. Suno kay DSWD spokesperson Romel Lopez, nagpakigsapol na si Tulfo kay House Speaker Martin Romualdez kag mayara na sang mutual understanding nga dapat magbinuligay ang Kongreso kag DSWD sa Educational Cash Assistance Program. Ginpahayag man ni Romualdez nga paabot na sang Kamara nga magkulang sa pondo ang DSWD kag sa ulihi magakinahanglan gid sang bulig gikan sa mga mamalidha. Bangod man sa sining ang mga miyembro na sang Kamara ang magapadayon sa pagpatuman sa Educational Cash Assistance apa magabulig sa gihapon ang DSWD. Nagpamalibad naman si Lopez nga ipalayag sa publiko ang kaundan sang kasugtanan sa tunga sang DSWD kag Kamara. Ginaduso naman sa Commission on Higher Education nga dugangan sang kapin 12.5 bilyones pesos ang pondo sang komisyon ug matagan sang bulig ang bagong grupo sa mga estudyante nga nagapangayo sang bulig pinansyal. Suno kay CHED Chairman Prospero de Vera III, hindi malambutan sang bulig ang bagong batch sang scholarship applicants matapos wala maaprubahan ang dugang nga pondo nga napangayo sang CHED para sa tuig 2023. Sa ginpanagon nga budget deliberation sa House of Representatives, ginpahag ni De Vera nga ang 12.5 bilyones pesos nga dugang nga pondo ang para sa 205,584 ka mga estudyante nga nag-apply para sa tertiary education subsidy for students nga na-enroll sa mga pribadong eskwelahan nga wala sang state universities and colleges o kung local universities and colleges sa ilang lugar. Pahayag ni De Vera, ang pondo nga nabilin sa CHED ang makahatag lamang sang tertiary education subsidy para sa mga benepisyaryo sa tuig 2022 2023. Sa datos ng CHED, nagnubo sang 16.56% ang kadamuon sa mga benepisyaryo sang tertiary education subsidy para sa academic year 2021-2022. Nagapanawagan ng CHED sa mga kongresista nga buligan ang komisyon nga makakuha sang dugang nga pondo para sa mas madamo pa ang mabuligan. Nabalaka ang Department of Health kung DOH sa lain-lain nga protocol sa ginapatuman sa pila ka lokal nga gobyerno. Ini matapos ginpahayag sang probinsya sang Iloilo nga halugan man nila ang ilang mask mandate nga nagasunod sa pagpatuman damlag lang sang syudad sang Cebu. Base sa executive order nga ginpapanaog ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., voluntaryo na lamang ang pagsuksok sang face mask sa outdoor spaces at magapabili naman ang pagsuksok sang face mask sa mga indoor establishment kalakip na sa mapampubliko nga transportasyon. Rason ni Defensor, mataas na ang ilang vaccination rate. Suno pa diri, may verbal approval na inihalin kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpahalog sa face mask sa bugos ni pungsod. Kadagahulat na lang ang Malacanang nga magpagwa sa executive order. Liwat naman na ginaengganyo sa DOH ang publiko nga magpabakuna o kung magpa-booster shot para nga mas magbaskog pa ang resistensya. Nagaagunto karon ang mga local producers sang manok sa pungsod bangod sa ginapaabot nga pagkapiyerde sa pagnegosyo sang poultry products. Suno kay United Broilers Racers Association Chairman Gregorio San Diego Jr., posible nga mapiyerde na sila kag halos wala na sang ganaron sa pagnegosyo sang manok bangod sa ginapaabot nga pag-abot sang mga imported nga manok sa pungsod. Ginpahayag ni San Diego nga sa tion nga magsulod ang mga imported chicken, may magaluntad na nga oversupply sa nasambit nga produkto bangod dako man ang volume nga na-produce sa mga local producers sang manok. Sunod rin sa karon ang balor sang dressed chicken ay yara sa 150 tubtog 200 pesos kada kilo, samtang ang farm gate sang farm gate price ang produkto sang manok ang yara sa 106 tubtog 110 pesos lamang. Dugang pa sini kung magdagsa ang imported nga manok sa piyak nga sarangman sang local chicken producers nga ihatag ang pagkinahanglan sa mga konsumidor, mahimo magsarurot pa ang presyo sang manok sa pungsod kag dalayon na sila nga mapiyerde.
Plano naman sa pamunuan sa Philippine Charity Sweepstakes Office ng PCSO nga himuon nga digital ang Lotto games sa pungsod. Suno kay PCSO Chairperson kay General Manager Melquiades Mel Robles, tuyo sini nga mas pa nga mapataas ang ginaganar sa ahensya. Ginpaathag ni Robles nga pinaagi sa pag-digitalize sa Lotto, mas madali ang pagpahampang sini. Mangin mas accessible pa ini sa mga bettors, rason nga mas madamo nga tao ang mainganyo nga magtaya. Ginpahayag pa ni Robles nga mangin app-based ini agud mahimo makisabay sa mga nagagwa ang iban pa nga mahampang sa Pilipinas. Dugang pa ni Robles kung mapataas ang kita sa PCSO, mas madamo pa nga charity works sini ang ila mapondohan kag mas madamo pa sila sa mabuligan. Nanindugan naman si Robles nga wala sang pierde ang mga manugtaya sa pagtaya sa Lotto, bangod kung hindi man magdaog sang premyo makabulig naman sa mga tao nga nagakinahanglan. Kalakip sa mga Lotto games ang PCSO ang regular Lotto 642, Super Lotto 649, Mega Lotto 645, Grand Lotto 655 kag Ultra Lotto 658. Sa no kabantay dira sa sining parte sa barangay elections, nagpahayag sang pagpabor si Comelec Chairman George Erwin Garcia nga ipaiway ang pagpatigayon sang barangay kag sangguniang kabataan elections nga natalanan sa Disyembre 5, 2022. Inangin pahayag ni Comelec Chairman Garcia sa deliberasyon sang House Committee on Appropriations sa ginaduso nga 5.2 bilyones pesos nga pondo sang komisyon para sa tuig 2023. Suno kay Garcia, kinahanglan sang Comelec ang 10.85 bilyones pesos kung patigyunon ang barangay kag SK election sa Disyembre 2, 2023 kag dugang nga 9.5 bilyones pesos kung patigyunon naman sa Mayo 2, 2023. Sanggit pamangkot naman kung handa ang Comelec nga dayunon ang barangay kag SK election sa Disyembre 5 sa sining tuig, ginpahayag ni Garcia nga nakahanda ang Comelec kag padayon nila preparasyon para diri. Suno sa kay Garcia, kung ipaiway ang barangay kag SK elections, mag-aumpisa sila sa liwat sa pagparehistro sa mga botante nga mahimo madugangan pa sa Oktubre tungtong Disyembre sang sini nga tuig. Ginaduso ni Senator Win Gatchalian nga nadugangan ang mga kung madugangan ang benepisyo nga makuha sa mga manunudlo sa pampublikong eskwelahan. Ini ang ginpahag ni Gatchalian sa pagselebra sa National Teachers Month halin Setyembre 5 ug Oktubre 5 sa diin tuyo sa hagna nga taasan ng sweldo kag pagpatuman sang Magna Carta for Public School Teachers. Dugang pa ni Gatchalian nga kung sweldo ang paghahambalan, nabiyaan na ang mga manunudlo sa Pilipinas kung ikumpara sa mga manunudlo sa Asian region. Ginihemplo niya sa Singapore nga average nga bulanan nga entry level sa sweldo sa manunudlo ang yara sa 51,820 pesos. Ang pinakamataas sa Asian. Sa Malaysia naman, ang average nga bulanan nga entry level nga sweldo sa mga manunudlo ang yara sa 44,607 pesos. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35 ang aton dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira bala nga may kabudlayan gid sa pagpamuhin, delikado gid ina bala bangod posible matapikan ikaw sa balatian. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga mas
Morning da kay Elvira Hilogo, kag kay Inday Blaza, no? Dira kay Kagawad Ulay Abalahon, sa may barangay Kabog. Morning dira sa imo, Gawad. Yes, good morning Kagawad. Wag kita da Gawad. Ara, kanto lang to bala kay Ara kay. Wag kita to ka pangapi sa may Kabog, no? Sige pa to, may mga kapiyan pa tagapon. Ante wala lang kabalo pero ambot sila ni Aksiyonani kay dito sila kuno naglabay sa May ara ko na. Nagligad. Kasi may ara pa mangguro. Gadyo, tigil subong si Ma'am Van Neo, kay daw ga-overtime sila kay shorts ang staff. Siling ko ganyan dapat na maubra tato eh. Ma-sideline. Sideline tato dapat sa Minnesota eh. Sugot ka lang na. Amo na yung mga obra ka to. Tapos puli-puli ka lang kadadlaw sa Pilipinas. Okay lang si mo. Michael John Season, dira sa Chateau Elise, Paranaque. Amo na ma-newscast ka sa aga. Tapos pagkatapos mo, flight ka tayo pa Minnesota. Pero tayo na. Nasun pagkagabi, balik ka naman din kay pagkaga newscast. So, iklain. Kay Diding Alhamiento, morning man sa imo dira. Kag kay Lito Dayap. Sakay Carl Kenneth Cañete, mga agapoy di marikap ang mga winner sa Sabado sa inyo promo. Karon lang to Ano ka na? Hindi ko na marikap ang winner sa Sabado. Ay, sige. Karon lang Carl Kenneth ha. Kay pangitaon ta na. Arya, feeling ko nagdaog ni siya mo. Galing kay sa grok bate bla. Karon dugay-dugay i-recap ta na dugay-dugay ang Sabado naton nga nagabutan, ha? Pilton Lipura, morning man watching live from Pasay City. Kag si Elizabeth Gamana, morning dira sa imo, ma'am. God bless everyone and more power to ARB. Si Dennis may ko kita. But lang, ba siguro busy si Dennis. Busy siguro sa basi nagdagsa naman tong tuloy sa San Enrique, Waisa. Ligad, ano to nagdagsa ang tahong? Tahong? Tahong. Subong po si tuloy naman. Dito nga niya nga lugar nga daw nagdagsa ang tuloy man. Sa Iloilo, Concepcion. Nagdagsa ang tuloy. Grabe ga, pisik-pisik. Yun lang yun no? Galulumpat na sila. Hindi na pang salud. Hindi na pang amunan na yan. Kaya alin si may galulumpat sila yung makanto sa Gani, pwerte nga pagdagsa, no? Magdagsa bi ang ang manumbok big sa jagro. Ay, mas siguro amo na ginagurong dra na gid mag-inaaway na gid gagaway guro. Nga manumbok bala kag mga tuna bala magbiniragsa, no? Pwerte, no? Nga galinumpat na blaga hulat la si God bye-bye bala galinumpat sila, no? Sa jagro. Sadya sa luan. Mga bala mga ano gani nang inang orange yan ng isda no ganina. Salmon. Hindi nang bukaw-bukaw. Ano nabligya mo ba sa akon? Hindi naman tumtuman. Ano ganun eh. Ikaw lang nabligya na sa akon. Nalipat ko? Lagaw! No, nabi magdinagsa, no? Tani tas lagko bala. Sus kanamit sa bawan. Kalay. Tapos pag nagsa, luto na sayaw, no? Ay, mas hindi na halin sa bahibay. Yung halin sa restaurant. Yung halin sa may seafood. Sa may ano. Sa den? Sa may jotay. Sidra na nahalini mo niya. Kala Bali daw na baan. Galing linutaw lang. Muna. Ay, basi may leptospirosis nga dala na karon. Sige. Kay Quandrabla, kay Lane Grace Ibarra, morning dira sa imo sa Baguio City. Sa kay Kirk Nathaniel de la Torre, morning man. Sa kay sige, kay Gawad Melchor Baroca Rombinas. Good morning man dira sa aton nga mga ka-action bala sa Alagad Radio. Sa may Banwa sang Hinubaan. Yes, good morning dira sa inyo. Kay migo tada Eric Tenerife maayong aga. Kag sa kay Alagad Kevin Henry. Good morning, man. Sige.
sino pa igrita? Karon action boy igrita on air nga ton yung mga ano bala sa bago to bala sa mailaw. Oo, karon lang sa Sila ni Kapitan to, sila ni Maninoy. Kay Jen Oy si Sir. Kag si Doc ha, kag pamato ilis aton si Doc City Health Officer bala. Dr. Mayoga, Ferdinand Mayoga. Kag sila na ni Kwan, sila ni Angie to bala ni Kaniel, tong isa ka nurse. Mga listeners sila, so upo na sila sa Kwan ni Stella Maricelis bala morning na of the night na da sila. Abi ko na ara si Stella Marie. Si Stella, abi ko na ara sa pag muna. Si Angie gali ang atuto no. Angie. Good morning dira sa inyo. Nagrita lang sa kanon air ha. Sige. Birthday reaction boy ni Lea Palma? Morales Berida. Happy birthday sa imo. Ano na siya naton, di ba? Asang election bala, volunteer reporter. Volunteer na siya naton? Hindi ko nambasa ko ni Anne sa pagkadtoyad eh. So, happy birthday lang dra sa Happy imo. birthday, Lea Morales Berida. Happy birthday. Ate, sige. Kakakuha na ako. Dugtug kayo. Gani. Basta tulugan siya. Why man tulugan si GM. Sabad. Sige. Standby na kita. Sa aton nga mga balita. Ang kundugang nga mga balita. Action Radio, Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye balita international, natala na pati gayunon ang state funeral para kay sa nagtaliwan nga si Queen Elizabeth II sa September 19 nga pati gayunon naman sa Westminster Abbey sa London pasado las 11 sang aga oras sa United Kingdom. Ini ang base sa anunsyo sang Buckingham Palace kadungan sang pagkumpirma nga dalhon sa St. George Chapel sa Windsor Castle ang bangkay sa nagtaliwan nga reyna para sa isa ka committal service. Apang antes sina ibiyahe anay ang iya bangkay halin sa remote estate padulong sa Palace of Holyrood House sa Edinburgh. Kag halin dito pagadalhon naman ini sa St. Giles Cathedral sa diin. Ini ang magpabilin tubtub sa Martes, September 13. Pagabot naman sa adlaw sa Miyerkules, isaylo ini padulong sa Buckingham Palace sa London. Antes ang lying in state sa Westminster Hall. Samtang natala na nga magnubo naman ang presyo sang langis sa karon nga semana, suno ini sa estimate sang industriya. Apang ang rollback hindi gid man kadako, bangod man sang nagahuyang karon nga balor sang peso batok sa dolyar. Ang presyo sang diesel mahimo magnubo ini halin 1.50 tubtob 1.80 kada litro, ang kerosene halin 1.80 tubtob 2 ka pesos kada litro, ka ang gasolina halin sa 50 centimos tubtob 80 centimos. Ang mga eksperto sa industriya sang damlag pa nag-project sang pagsaka sa presyo sang langis. Bangod sang gin-anunsyar sang OPEC Plus nga pagpanubo sa ilis nga produksyon, wala bangod man sang nagahuyang karon nga balor sang peso batok sa dolyar. Para sa mga eksperto, ang kabalaka angot sa nagaluntad nga economic recession nagaluntad sa gihapon, lakip na ang lockdown sa China. Sa tungo sa ikaduha nga sunod-sunod nga pagnubo sa presyo sang langis, ang mga eksperto sa industriya nagpahayag nga nangin mas dako pa kuntani ang rollback kung hindi lang nagnubo kayo ang peso kontra dolyar. Ang Philippine peso nagahuyang ini sa pinakamanubo sa sunod sang 5 na kasunod-sunod nga trading days batok sa US dollar nga nagsira ini sa 57 pesos kag 80 o 18 centimos sang Huwebes nga adlaw. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 11 centimos, ang Singapore dollar 40 pesos kag 66 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 27 centimos.
Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginsaylo sa Disyembre 18 ang send-off concert sa nga banda nga Ben and Ben. Sunod sa nasambit nga banda nga ginhingi sa ila fans, himon weekends sa nasambit nga petsa sa ila concert. Una na ginkanselar ang nasambit nga concert sa atong Setyembre 3 bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Rason yung ginsaylo ini sa Disyembre 16 o kon adlaw sang Biyernes. Bangod sa hingyo sa mga fans nga dapat himon nga weekend, ginsaylo naman ini sa Disyembre 18. Sa balita sa sports, hindi gyapon makapati ang 17 anyos na si Alex Ayala matapos magkampiyon sa US Open Juniors. Ginpierdes ni ang French Open Girls Champion nga si Lucia Havlikova sang Czech Republic sa score nga 6-2, 6-4. Bangod diri, si Ayala ang unang Grand Slam Junior Champion sang Pilipinas. Ginakabig man niya ang inspirasyon sa hampang ang Spanish tennis star nga si Rafael Nadal. Una ka naghampang sa iya junior tournament sa Orange Bowl sa Florida sa itong Disyembre si Ayala. Halin sa to, nanginuna sa nga Filipina nga nagpasakop kag nagdaog sa WTA main draw match sa sangin pierde niya si Paula Ormaichia kag si Chudes Napoca sa 2 Agosto. Siya man ang may pinakamataas highest rank player sa WTA ngayara sa ikandong 297 sa bilog nga kalibutan. Samtang ang magulang sini nga 20 anyos si Michael na naghampang man sa college tennis sa US kagaron nagapanguna nga lalaki sa ATP nga may rank nga 1,506. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Dumawad ang ginawa. Dumawad ang Monday pa lang ginawa. gani. Ha? Monday pa lang. Gani, doon na short circuit. Good morning dira kay Arnold Villanueva sa Barangay Mailom. Sa Mailom ni siya. Yes, good Galing kay Bulok ng morning. Mailom bala kalapad-lapad mo no. Super, Action Super Boy. ka dako kalapad. Oo. Morning da sa aton nga mga friends no sa kay Kapitan Ike Torres. Yes, Kapitan Maninoy Ike Torres. May ngagadra sa mo kag Good salamat morning. gid sa pag-accommodate sa amon sang Sabado. Kag sa mga kagawad dira. Of Atong ito sila yung mga course. kagawad ya sa aton pag medical mission mo no. Yes, hindi lang kagawad Action Boy ha. Ara ang ila SK chairman at SK kagawad. Grabe ka supportive yung Barangay Mailom ya Action Pwerte, Boy no? ha. Kag ang mga BHW Oo, sa Barangay nila. Mailom. Morning dira sa inyo. So, salamat gid sa inyo. Naglistatus na sa mga ngalan nila. Oy, malaging hatag sa akon. Ba siguro nalimtan nila. No? Pero good morning sa inyo, no? Kag salamat gid sa inyong assistance during our medical mission. Kag sa mga staff sang Bago City Bago City Health Office. Si Dr. Ferdinand Mayoga, ang Yes. ilang City Health Officer. Thank you very much, Morning, Dr. Doc. Mayoga. Salamat gid sa inyo. Kag iba niyang kaupdanan yung mga doktor, Ang mga Action Boy, doctors and to. staff. No? Galing kiti pila ang mga kilala ko man to kalabanan sa ila kanday Angie Ilicaniel, si ang bata. Mga ibang galing mga bata sa mga friends ko na eh. Oo, Bata ni amigo ko Rex Mijares, bata ni Mary Ann Severino. Nato na sa London. So thank you so Thank you much gid gid no? sa inyo. Salamat gid sa tanan dina sa inyo nga nagbululig kag nag assist sa amon during the medical mission. Sa taga Purok Kalubihan 2. Yes. Good Maya. morning dira. Baw perti ka pisan sang ila nga Purok President. Oo, perte no. Gamay lang pero kuan mo nang perti ka Tika abtek. perti ka abtik ka perting bulig. Siya to gali ang nagluto sang kuan aros kaldo. Okay. Sa kanami pag sila lagi prepare nga mga kamuting kahoy, saging, kamote. Salamat Ay gid. preparar man sila no. So salamat gid sa inyo dira sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. Kag good morning man sa mga staff sang Toresta Infinity Farm Action Boy. Kaya Yes. after naton medical mission nagpahuway-huway to gamay. So kanami Kanami dito. sa Good lugar. morning. Morning dira sa inyo, no? Okay. Nabalik ta to Oh, sige. Janay ka, may ara kita nga Winner, mag-abot na. magabot anay section Dorel sa aton sining dakup ka daw ka ruleta promo sa karon nga takna. Standby. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay, ari na ang nagabot ni Action Dorel. Wow. Taga Kuan Action Doors, taga Barangay Villamonte.
sa Akisola, no? Sa barangay Villamonte. Congratulations sa kay Feli Corsiga. Yes. Feli Corsiga. Congratulations and celebration. Dun, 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 dun. Congratulations, Feli Corsiga. Ikaw aton nga. Mapalaron nga nabunutan ni Action Dorel. So, kadto na di sa station, kung si Action Fred pa, himos na, paligo na, pagwapa. Kag magkadto diri sa stasyon. Magkadto diri sa stasyon. Yes, dapat gina-action boy nga magpagwapa. Kay wala ka sang perdiyon mong. Why ka man perdiyon? Daog ka gid siya. Yes, pagtiyog mo diya, pagpatiyog mo diya. Daog ka ya. Daog ka gid siya. Oo. Why kaya perdi di pagsaka mo dire, no? Kag suliton ko lang may nagapangabay bala nga in recap nato ng aton nga mga sa Sabado bala. Kay Carl Kenneth Cañete asang asyenda Katumbal. Puwerte ba? Katumbal. Perti kakahangli ni sa Ibi Magalona. Na ikaw aton nga winner sa programa gina-announce ing lawag ini ni Action An sang Sabado. So kadto lang di Carl Kenneth Cañete ha. Kag si Maria Delia Agudelo. Taga Barangay Zone 9 nakilala kong Agudelo taga barangay sa Zone 9 Handumanan, Bacolod City sa programa Action Reports Afternoon Edition ni Action Eric Magbanwa. Ini siya gin-announce. So, kadto na kamo di. So, Maria Delia Agudelo kag Carl Kenneth Cañete kadto na kamo di. Para magpatiyaw sa aton roleta. Okay? Si Buboy Gonzales, morning dira. Bob Francia. Good morning, Sir Bob. Grabe ba? And to action, mighty Ma'am Dorel. Mighty. Sigrilyo. Enjoy the grace of sunlight. Yeah. Pero tidora to sa wala lang tayo sa aton niya announcer's booth ba? Matyaga ko sa iya. Kwando siya nagahimo sa poem. Kasagad ni Guro sa iya maghimo sang Buds Parlado, paano ko na maka-join sa Dakop ka promo? May kwan ina Buds, may ano gani? Sa December sa 17 na ni kami matapos. 17 na matapos, may coupon ana. Yes. Kagagan Action Boy, happy birthday landa kay kay Leia Morales Berida, 37th birthday niya today, gali Action Boy. Happy birthday. So happy birthday gid sa imo Leia Morales Berida. Sige. Okay, so sige, di kita sa aton balita espesyal. Ini mga bagay Action Boy nga akon mga facts na nungod kay King Charles III. So King Charles na ni siya subong Action Boy kay diba? Siyempre Prince na sa zona mo. Nagtaliwan na si Queen Elizabeth II. So siya ang sunod sa trono. Yeah. So King Charles III na siya. Dali lang ka naging agaw. Si Miss Rona Regida Trava, happy birthday naman kuno siya brother-in-law kay MV Captain Rudy Trava. Today, happy birthday. Happy birthday, Kapitan Rudy Trava. Yes, and thank you so much sa chocolate. Yes, to be delivered. To be delivered. So, happy birthday lang da, okay? Kung si Rona pa niya daw kapaka-pressure, mantani sila man. Sige, joke lang na. So, sige. Okay. You're welcome kid kay kay Leia Berida, nagapamati siya kono. Sige. So, dinatao na Action Boy. Ining mga facts about King Charles. Yes. Si King Charles amuning bana sa una ni Princess Di, no? Princess Diana. Pero nagtaliwan na to si Princess Diana. So, subo ang iya sa Action Boy si Camila or Camilla? Camila Holmes. Camila. May entry siya. So, kita karon kay Senator. Cynthia? Hindi pag-agawa. So, awan ni Action Boy, ang first gid is ginbata ni siya sa November 14, 9:14 sang gabi. So, November 14, 9:14 sang gabi. 1948, Action Boy, sa Buckingham Palace. Si pila na siya? Ano na 72? Oo, mas 73 na siya. Susunto. 72 na siya, gala? Nining November 14, mas 72 na siya. Oo, mas 72. So, next year, November 73. Okay. Check naman ako ni Seb. Asto. Mati-mati siya.
Para abi mo bala, ikaw lang dasig mag-solve bala. So, dasig mo ko. Dasig ka man, oh. Pag siling ko nga 72 na sa gali, 73 na sa next year. Next year. Dasig. 1948 mo. Okay? So, dito siya ginbata sa Buckingham Palace, of course, Action Boy. Kag samtang, ginbata ni siya sa iya nga Iloy, of Yung course. si Queen Elizabeth, of course. Oo. Gahampang sang squash ang iya nga amay. Nga Si Prince Philip. So, ang squash, Action Boy, yun lang to, kung ano siya. Do ka Wala. tennis man Tennis, siya nga naman ang squash, hampang. Oo. So, kaya ginlan to. Daw, iyagin na sa England dyan nga. Ba't mo na yung national sports, ah? Ambot lang. Kaya una-una ko Squash? ko nga search blas ang squash. Sabi mo, bala. kalabasa? Kalabasa. Ano ni ba? Sama ko squash game. So amo na galing na do sports. ka. Okay. So next Action Boy, si King Charles Action Boy III, ano ni siya kuno very sensitive nga bata. So sang gin-observe siya blas sang when he was 3 years old Action Boy. Yan ka, si Prince Philip, kasi King Charles gali, 74, mas 74. 74 sala ang aton mat. Iyo kauluya. Kauluya Action 74 Boy. sa. Okay lang na siya. May nagsuma. Ala ka lang. Tani wala nyo na lang ginsuma. Di ba bayaan nyo na lang? Mas 74 na gali si King Charles. 74. Okay? Correct, sige correct. lang. Thank you. Amo na kisa, may mga... Sabi ko, ano 1950s ang tao, 1948 gali. Wait ka ba? Matay ko 1950. Pumunta ko siling ko 72. Sige lang kayo, wala tayo pamahaw. So, amo na siya nga medyo... So, 1948 gali. Ano sa tao? Ano to yung tao? 1948. 74 eh. 74 na gali. Sus Oo. Kaysa lagaling bati ni Action Boy. Matay ko na, naging ko 1950 eh. Salamat gid kay si Ma'am Elizabeth gali nagsuma kag si So, si Harrison na pinigon niyo. Okay. So si Linko gid Action Boy mo na sakto tani po. So gisuma gid guro nila dayon. Okay? So amo na siya Action Boy. And then next Action Boy, si King Charles III kuno Action Boy. So una sang bata siya ginabully ni siya gali sila eskwelahan. Imagine bala ginabully galing bata na Prinsipe ka. prinsipe ka ginabully ka pa ha. How much more ni mga normal ni gali ka mga tao. Nga Yeah. din, no? So amo na Action Boy ginabully siya kay tungod sang bata siya gali tambok ni siya. O ginabully siya ginatawag siya kuno nga fatty. Dason ang iya nga dulungan bala kay palong na no. Medyo palong. Ginaguripat na kuno sa mga classmate iya sang una sang mga Diba si prinsipe siya, daso nang basang kakuripat, si mga bata mo to sa mga duki, blah. Amo na. So, amo na ang iya nga great uncle, Action Boy, nga si Earl Mountbatten, nagsuggest sa parents nga tani surgically pin back kuno. Saba, di ba? Para hindi palong. So, ano siya. Okay. Paupiran, para nga Galing wala nagsugot sila ni, nila ni Queen Elizabeth kag ni Prince Philip. Okay? So, next Action Boy, magluwas na. Si King Charles III na Action Boy, love niya ang magic. Magic. Hilig siya gali Action Boy, mag-magic. Asang bata pa siya. Ambot sa buong wala na siya guri hilig. So, hilig siya gali madula-dula sa mga kwartas kamot. Kita ka na, ang dula-dula. Ito na. Kamo na ka mag-magic Action Boy? Hindi. Hindi. Wala ka nag-enroll? Why ko nag-enroll na mga nang dasig sang kamot lang bala. Hindi ko na kuha na budlayan ko. Grabe na to sila kabalo nga ari lang di ipit. Aral lang da ipit, mo nag-ipit lang di ka. Kita mo na sa kuan bla sa social media no, mga magic na. Damo ka na makita. Okay. So next Action Boy, of course, kilala mo ganyang singer nga si Barbara Streisand. Streisand. No? Mag-pronounce? Streisand. Barbara Streisand. Streisand. So, sa una Action Boy, Memories. Kasi ng memories ang kanta. Basta. Memories like the corners of my mind. Mo nang iya ginakanta. So si King Charles na Action Boy nagpadala na siya sa una sang bulak kay Barbara Streisand. In fairness, namian siguro kay Barbara magkanta bala Action Boy. Nagpadala siya sang flower. So sang nag-joke gani si Action Boy si Barbara. Barbara. Siling niya, if I played my cards right, I could have wound up being the first Jewish princess. Amo na ha? Pwede siya kay... okay. Ano na to? Amo na to siya. Sa ilo na ta. Barbara Streisand. Ano ni mo? Yung makaroon na reply. Hindi na lang tao ko So, next Action Boy, si King Charles na Action Boy, sa 1980, nag-publish man siya sang children's book nga may title nga The Old Man
Luke Nagar. O Luke Nagar. Or lahat kung paano na mag-pronounce. Look, ano? Luke Nagar. Ano man? Ang spelling, Lochnagar. The Old Man. Ang title sa book, bala? Ang ngalan niya si Luke Nagar. Ang mga title, The Old Man of Luke Nagar. or Lugar. Luke Nagar. Luke, inang ko na, nang body water na siya. Okay. Sige, Ay, sobra boss ka na. naman ang iba, Action Boy. Sige. Okay. So, sige. Mga ka-action yung mapatiyan aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman nga news team, Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Life